Mga kapuso, nagpatigayon sang exhibit ang komite sang Kamara nga nagapakita sa mga gamit kag pagka Mapuslanon sang kawayan. Ginbida sa Bamboo Brilliance, Innovations and Inspirations in Sustainable Designs ang pila ka musical instruments kasubong sang gitara kag marimba. May ara sang baskets kag mga dekorasyon sa balay. Ginbida man ang mga punungkuan, lamesa sa mga eskwelahan. Isa lang ini sa mga proyekto sa DOST Forest Products Research and Development Institute. Halin naman sa pribado nga sektor, ginpangunahan ni Mrs. Carolina Jimenez ang Carolina Bamboo Garden ang pagtalakay sa importansya sa mga kawayan. Ginengganyo man sini ang mga kongresista nga magpasar sang layi nga na magapasanyog pa sang bamboo industry nga makabulig sa komunidad kag sa ekonomiya. Magadugay ang bamboo exhibit tubtob sa Huwebes, December 12. Incentivize bamboo cultivation and establish the Philippines as a global leader in the engineered bamboo industry. With your support, we can create a sustainable supply chain that not only meets global demand, but also uplifts our people and restores our environment.